Sa mga nagapanguna natin ng mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 11 ka mga eskwelahan sa Negros Occidental, lakip ng siyudad sa Bacolod, mag-aumpisa sa pilot face-to-face classes sa Lunes at Adlaw, Desyembre 6. Anay alkalde sa Banwasang Ibi Magalona nga si David Lacson nagtaliwan. Sa balita nasyonal, 24 bilyones pesos nga ginkakas sa pondo sang NTF-ELCAC, ginapabalik ni Presidente Duterte. DOH nagklaro nga wala pa sa ebidensya nga nagapatugas ang severe illness ang Omicron variant. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Desyembre 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa niyo. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Yes, good morning na mga kaaksyon and happy Saturday. Yes, happy Saturday and good morning Action Boy. Good morning sa aton mga kaaksyon nga nagapamati via Facebook Live and YouTube. Maayong aga. Share lang mga kaaksyon ha sa aton sining FB Live. Yes. Parang si Juan, si Pedro, si Maria, si Rosana. Rosana na hindi. Si Rosana, si Susana, kag si Gracia. Si Gracia. Makalantaw. Kag mangin updated sa balita sa iya nga palibot. Correct. Okay? Kag today is a very special day kay talaga sala niya kung Saturday ari si Aksyon Dorel. Talaka. Sabi ko kung may mga event subong. Himuon yung special day nga ari ka kung Saturday. Ipa-declare tayo nga holiday. So si Aksyon Dorel is here with us. By law, bulos kay Aksyon Eden. The special day na siya. Gin-cancel na ang tanan niya nga mga busy Nga dapat i-cancel. Appointments. Yung musta to yung mga kagapon, yung mga Christmas party, istoryahan talaga karon kay sige, balo ka sige. naman. Amihan ko na sa mga ginaistoryahan. Ay ano ini? Ang ano? Nakibot ko nagwa sa akon nga kanto na blo. Ay ano na yung kagawa, di mo yung mga. Di na halin. Hindi na ganun sa yaman. Sige lang. Sige lang. Anyway, good morning dira kay Lisa Joy Elon Amoroso, kag kay Dennis Richard Tiboroma. Aga pa, good morning sa imo, Dennis. Morning. Si Dennis gali 24 pa lang. Ma-25 guro. Ma-25 siya. Sa iya nga birthday next Sa week. birthday yaw. Do next week man ko Next no? week na? Oo. Daw dungan sila ni Pacquiao hindi. Ano tiyo mo? Sige. Si Pacquiao galing boksidor siya, doon na boksingan. Ay sorry, Dance. Sige. Kay Nerwin Sakmar, mag-agaman Chunji. Koreano, guro ni nga to ni nga kuan ni Koreano Basi. man. Hindi ano pa ano ko ni madula man. Muti mo yan, kami amo ka na dayo. Sige, mag-greet ko din ay sa ila, oh. Kay Martin Naliling, good morning man. Kay Atia Kim Iriman is watching. Good morning sa iyo, Atia. Kay Nerwin Sakmar, good morning. Vicente Encarnacion Semeliano, good morning. Naga-support gid sila kuno sa Action Radio. Abaw, salamat gid. Thank you for the support. Ay, alam may gugurwa to niya, no? Pero lain na nga ako niya. May ads na. Ads nga na oo. Amo na. Tingin mo yung... Lain yung nga ads yung... Sama na eh. Kaya, sige ka na. Ate Yakim Iriman, siya ko nung trainer, Pacquiao si Dennis. Wow. Tingala ko nga daw natamaan sa sang pag-train ko. Iba niya nga mga kusog, ginatay yung Pacquiao. Kaya Luis Gabriel Pedrosa, no? Good morning mga ka-aksyon, no? Ano na siya ni Merlinda man? Ate, Parin- palibugan mo.
I-research ko gini ako na sa ni Merlinda. Yan. Ma'am Luisa Luing Melos, mga agmanere sa imo sa Bago City. Sige, standby kita mga aksyon sa aton mga balita lokal. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 4 sa detalye na sa aton mga balita lokal. 11 kung liwat ginklaro ni DepEd Negros Occidental spokesperson Ian Arnold Arnaiz. Ang una niya ginpalayag ng assessment pa lamang inapatigan sa mga eskwelahan nga malakip sa face-to-face classes. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Arnaiz nga matapos ang interview sa Aksyon Firing Line, nagliyad na gabi sa din ginpahayag sini nga assessment pa lamang para sa pilot face-to-face classes ang 11 na kamang eskwelahan sa probinsya. May nakasugilan ni siya sa mga opisyal sa sektor sa edukasyon nga nagkumpirma nga madayon sa Lunes nga adlaw, Desyembre 6, ang pilot face-to-face classes sa probinsya kag Bacolod. Sunod kay Arnaiz, ang pagatugutan lamang ng estudyante nga magpartisipar diri amo ang nagapuyo malapit sa eskwelahan. Ang nalakip nga mga eskwelahan sa probinsya kag Bacolod sa DepEd sa pilot face-to-face classes amo ang Alangilan National High School, Hiyang-Hiyang Elementary School sa Cadiz City, Mabini National High School sa Escalante City, Raimundo T. Tongson National High School sa Himamaylan City, Valladolid National High School sa Valladolid, Aguntilang Elementary School sa Isabela, Colonia Divina Integrated School sa Sagay, Don Carlos Ledesma National High School sa San Carlos City, Patag Jutay Elementary School sa Silay City, Mauboy Elementary School sa Sipalay City, kag Victorias National High School sa siyudad sang Victorias. Ginkumpirmahan ni punong barangay Degi Tanista Senior sa Alangilan na ginpermahan na sini ang certification ni gin-request ng Department of Education angot sa plano nga pagpatuman sa limited face-to-face instruction sa bahin sa Alangilan National High School. Suno kay Tanista ini nga desisyon ng iya ginhimo matapos nga wala na sang na-record nga kaso sa COVID-19 sa iyang lugar. Dugang pa ni Tanista yara na sa bahin sang DepEd ang pagdihon sa nagakaigo nga sistema lakip na ang pagkuha sang pahanugot gikan sa Emergency Operations Center labi na sa talatapan sang alkalde. Padayon man siniya ginapanugyan sa tanan nga estudyante nga mangin kabahin sa face-to-face classes nga dapat hindi maghatag sang kumpiyansa angot sa padayon nga pamahog sang COVID-19 sa baylo padayon nga magsunod sa ginapatuman nga minimum health protocol. Ginpasiguro naman ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang preparado na ang Alangilan National High School para sa pilot implementation sang face-to-face classes. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni M. Ang nga all-out man ang suporta sa barangay para sa in-person classes diin wala na sang COVID-19 cases nga na-record. Ginpasiguro man ni Ang nga fully vaccinated batok sa COVID-19 ang tanan nga mga manunudlo kag non-teaching personnel kag sa corona may master listing nga ginahimo agud masiguro nga bakunado man ang mga estudyante nga magpartisipar sa in-person classes. Samtang sa pag-umpisa sa in-person classes, may hatag nga declaration form ang eskwelahan sa kada adlaw kag obligado ang mga kabataan nga papirmahan ini sa mga ginikanan. Well, all set na kita para mag-participate sa pilot nga limited face-to-face classes. Isa lang ang nag-andring eskwelahan sa Bacolod and that is Alangilan National High School. So, mag-ulag kami nakatapos ang coordination meeting. Gin-discuss naton ang mga precautionary measures kag ang mga recommendations ng EOC para sa smooth, safe kag successful nga pagpatigayon naton sa face-to-face classes. Ginkalipay ni Mayor Renato Agustilo ang plano nga pagbukas sa face-to-face classes sa San Carlos o kung sa Don Carlos Ledesma National High School sa siyudad ng San Carlos sa maabot nga Lunes, Desyembre 6, 2021. Suno kay Agustilo, wala pa man siya nakaibalo nga sa Lunes na apang sadto pa lang nagasuporta na siya sa plano sa DepEd San Carlos. Nagpangabay ang alkalde sa mga manunudlo, estudyante kag ginikanan nga sundo ng tanan nga health protocol sa buluthuan. Ang mga buluthuan na hamtang mismo sa poblasyon sang syudad. Ang San Carlos, subong, mayara sang 16 kakiwang kaso sang COVID-19 kag isang nagdugang nagligad nga adlaw sa sini nga balatian.
Sa ibang paraton nga mga balita lokal, ginkonfirmar ni 3rd District Board Member Andrew Montelibano sa Aksyon Radio Bacolod nga napatayo ko nagtaliwan si Anay Ibi Magalon na Mayor kag Board Member David Lacson sang nagligan gabi sa edad nga 46 bangod sa balatian. Si Montelibano ang pakaisa ni Lacson. Si Lacson ang napangalagad sa to bilang alkalde sang Ibi Magalona kag anay board member man nga nagarepresentar sang 3rd District sang probinsya. Sa iban nga balita lokal, liwat nga nadakpan sa Police Station 7 ay isa ka high-value individual pagi sa bypass operation sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, syudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginikilala kay Dane Clyde Sase, 24 anyos, kag residente man sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan. Suro kayo Police Station 7 Commander Police Captain Elmer Bonilla, tuig 2019 ang nadakpan man sa kapulisan si Sase bangod sa pagbaligya sa illegal nga droga apan nakagwa sa presuhan matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Na-recover sa bypass operation ang 6 ka plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabugat sang 12 gramos kag nagabili sang 81,600 pesos, isa ka kahita kag 500 pesos nga kwarta. Preso karon si Sase sa custodial facility sang Police Station 7 para sa nagakaigo nga disposisyon. 24 bilyones pesos nga ginkaka sa pondo sang NTF-ELCAC ginapabalik ni Presidente Duterte. Samtang DOH nagklaro nga wala pa sang ebidensya nga nagatugas sang severe illness ang Omicron variant. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Si maninoy mo Michael John Season, mga agadra, no? Kagay Yes, good morning. Rusty Peligones, morning man. Si Star Mayo, Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo, happy Friday from the party bus na naman sila Aksyon Dorso. Nag-party na naman sila Action Boy. Enjoy! May guro, mabaklanda ka mo nga ni Eden, guro party bus. Bus? Bus para makaparty ka mo. Wow, isa-isa agad. Ha? Isa-isa agad. Di paano Para party? social distancing. Paano magsiling ka ng party kung isa-isa ka mo? Pwede ka man na party ikaw lang isa. Ay na? Oy. Hindi na yung party. Depende rin na sa yung paminsaron kung may gakakitaan ka na yung iba, di ba? So pwede na siya. Sabi ko na guro mga party bus, no? Just na travel ka mo na, tapos nag-party ka na sila. Narami mo na, no? Ako na siya. Meron Sige, na. Ito yung istorya ko si Mo sa una, bilang meron sa Manila. Bakleta ka muna after ta makabakal sa cruise ship. Wow. Daw pa nakapila, gali ba? Sige. Eh, marang makakuan ka mo, maka-Caribbean cruise ka mo. From ano lang Gumiya ka pala? mo na? From Banago lang pala ito sumag. Kalahain, no? Sige. Ay. Ano tuman? Ano to? Kay Ana Sinoro, may aga sa imo, Ana. Ray Baryoga, kag Ray Bukala. From Ibi Magalona. Russell Gomez. Donna Navarti Macario. Good morning, man. Sino ang present no sa 17? Birthday agin nandungan sila gin man to ni. 16 na guro yung birthday Action Boy ni Dennis. Bala mo? Not sure. Kay Di kayo may ano sa may Christmas party, ang get together, ang EFC. Sa 17, Friday, 1 p.m. Ano oras? 1 p.m. Sa din? Sa somewhere lang si Bacolod, gina-check pa naman kundi. Sige. Amo na. So, ano ganyan? Di pila pa lang sa kabilog ang nagano. Na-confirm. Oo, nga makadto. Dapat at least mga okay na ng mga 15 ano. Yung tawa. Pas okay gani kung tanan sila. Gani, tigaling kang iban guro, hindi pwede. It's okay. So, amo na gina-finalize na. 17. Para, 17, no? 1 p.m. 1 p.m. Friday na siya, Friday. Sige. Perfect. Sige. 17 Ipabalalang tanan Okay. Doon ko makita sa GC. Ari di sa ARB bala nga ano. Okay. Wala ko guro ka. Nakalang ka kabasa gid. Kay Section Defensor kag natamayan sa manapla ko ng Gordon family. Si Migo mo kag dito mo Romel Gallo ara. Morning si Migo. Good morning Tito Romel. Gallo. Ang pinalangga nga mangho ang magulang ni Rupert Gallo. One ball Gallo. The RR gid legally no. RR gid sila ya. Perfect. Mike Di Mapalad. Ay, di mapalad, pero mapalaron. Pero mapalaron. No. Perfect. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, happy Saturday man sa imo. Yes, good morning, Teacher Romela. And, Cielo. Yes, Sir Cielo and kay Excel Faye. Yes. Action Boy, good morning mga JR Pelagio. Good morning. Sige. Kay Mercy Palacios Relatos, kay John Serna, Judenia Sarmiento Puig Lazaro. Kay Migo Datan Phil Alon Sagay, dira sa Tokyo, Japan. Good morning dira. Kay Ma'am Eleanor Fukuda, maang agaman. Morning. Sir Edwin Pineda is watching Manaction Boy. Yes, oo. Sige, dito to? Si Carlo Hipaya, ginatamyaw niyang inablos bala si Elray Olita. Happy birthday sa imo Elray Happy Olita. Birthday! Abi ko Elray Dutilios. Malay man na yan, no? Lain na si Elray Dutilios. So, lain na siya na yung super, anong birthday ni Elray man? Wala pa naman. Tapos na goro? Mag-birthday sa guro, sino na sa man? Marvel na sa guro, super boy? Superman. Superman.
Lito Dayap, maing aga. I love that color, you guys. Bagay ang mustard color sa imo ko no, Aksyon Dorel. Yes. Thanks, Ma'am Van. Mustard. Mustard ganun siya ka color. Mustard. Sharia kaki. Kaki. Lay man yung brown. Lay ba niyang brown? Kaki. Imubuhok na yan. Brown di mo buhok sa bumabong. Gani, okay ka. Ibang levelist. Pahimo kung di sa gani nga do purple kung kung para do purple. highlight na black. Do finis and verb kay. Finis and verb na no? Ano? Ang purple yung buhok. Di ko Cartoons na bala. Oo, kilala ko na siya. Sige. Bugila tupad balay mo na. Friend ko na. Sige tindin Happy birthday mo no kay Bebe Sans. Dira sa Panukoy. Happy birthday Bebe. Happy birthday. Sans. Baby sa Sans. Panukoy. Narwin Samar, tami lang sa Medalyo family. Magid nga pamati kay Pari Pajon. Patamyo lang sa radio group nga damo naman yung numero 155.225. Ay, bo. Sa kwan ko na sa ng Sa ilang handset. sa una mo na sa unang uso sa una sa mga hubin sa una mo nang tawla na kwan sa lang YL ba na sa una. YL young lady. Mo na sa unang uso mo sa kusubong ya mga cellphone mga sa una ya mo na ya. Tapos das naglalanay tapos eyeball. Eyeball sila. Ay puwerte. Hindi kami na sa una kay Intraya. Kay? Wala kami radyo. Ay pigado. Wala kami radyo. Iway kagaw lang. Wala man may mapulam sa mo. Ay kalay. Sige Florencia Villacampa. Good morning, man. Sa La Union. Kuan ko gani, makabulo bakasyon kung magpala Union, pangitaon, kung hindi si Florencia Villacampa. Yes, pangitaagid siya action mo. Si Ray Abocala, good morning. Family Delanda, Limbaga, Ginabo, kag sa tanan nga mataga, Saraviahanon, good morning sa inyo. Kay Betty Bahoyan Ponce, happy birthday kuno kay Kring Ponce today. Happy birthday. Si Miss Homa Lamena, good morning man. Kay Christine Minies Villalobos, good morning dira sa may Pandanon DSB. Good morning Tintin. Mabugnaw nga aga dira sa may DSB kanami. Da magano action boy inom hot choco or hot coffee bala. Tapos parisan mo sang budbud na bala. Budbud. Dira sa may Doc J bala ay namigid siya kaayo. Atong ikatuan naman to? Oo, atong ikatuan ta nag-inom ta bala sang batan to inom mo, stroke to inom mo. Daw hindi coffee lang ko to ya. Inyo to yang soko nyo to nga wanyo ginubos to. Ay hala super mo. Pag misto sa action boy yo. Yung dala ko to yakon. Ano pero di ka tam is to that time. Dala taman guro sa gata. Tapos nagbakal ka to sa bar bla? Yes, sang chocolate bar to. Pero tapos ikaw Tableya? kaya wala ko kwarta pero ginbayaran ta. Klaro ko lang. Tableya. Tableya gin bakal mo to 35 taga mo ko 40. 35 65 tong isa bala. Kaya amo ko 70. Okay. Gino bala? Teresa Linaka, yaw morning man. Kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala nga nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate.
may mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow Unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24 sa detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagpangabay si Presidente Rodrigo Duterte sa mga senador nga ibalik ang 24 bilyon pesos nga pondo ang ginbuhin sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict para sa tuig 2022. Sunod sa Presidente, hindi niya mahangpan kung nga ginbuhinan ang pondo. Kadungan sini nanawagan ang Presidente sa mga botante kung mahimo ilisan na mga senador. Sunod pa sa Presidente, ang hindi maayo nga pagpalakat sa Senado ang isa sa mga rason kung nga nagadua-duha kag hindi pa siya makaretiro sa politika. Klaro sa Department of Health kon DOH nga wala pa sa ebidensya nga magatugas ang severe illness o kon mataas nga chance nga mapatay ang persona nga positibo sa Omicron variant sa coronavirus. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Alethea de Guzman, ang tanan nga impormasyon na angot sa bagong variant hinatunan pa sa World Health Organization kag sang global experts. Samtang nanawagan ng DOH nga pabaskugon ang border control sa iban pa nga mga pungsod. Samtang nagpatuman ang Interagency Task Force ang panibagong testing kag quarantine protocols para sa mga biyahero nga magabot sa pungsod bangod sa paandam sang bagong variant sang COVID-19 nga Omicron. Suno kay Cabinet Secretary kag Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, sa idalom sang bagong guidelines, ang mga fully vaccinated travelers nga gikan sa mga pungsod nga wala sa red list kinahanglan nga may RT-PCR test sa sulod sang 72 oras antes maghalin sa country of origin. Magapaydalo man ang mga fully vaccinated travelers sa facility-based quarantine kaya magapaydalo man sa RT-PCR test sa ikalimang adlaw. Bisan negatibo ang resulta, ginakinahanglan sa gihapon nga magpaydalom sa 14 ka adlaw nga home quarantine halin sa unang adlaw nga pag-abot sa pungsod. Para naman sa mga biyahero nga partially o kung hindi pa bakunado, kinahanglan ang negatibo nga RT-PCR test sa sulod sa 72 oras halin sa pungsod nga ginhalinan. Pag-abot sa Pilipinas, magapaydalom sa facility-based quarantine kag RT-PCR test sa ikapitong adlaw. Ginakinahanglan man nga kompletohon ang 14 ka adlaw nga home quarantine bisan negatibo ang resulta sa RT-PCR test. Kalakip sa mga pungsod nga yara sa red list bangod sa Omicron variant, ang Austria, Czech Republic, Hungary, the Netherlands, Switzerland, Belgium, Italy, South Africa, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Lesotho, Eswatini kag Mozambique. Nagapabili ng travel ban sa mga namensyonan nga pungsod tungtol sa Disyembre 15. Nagalay naman ang buot sa kanay presidential spokesperson kag karon senatorial aspirant nga si Harry Roque sa isa ka presidential aspirant nga wala nag-imbitar sa iya nga mag-upod sa senatorial slate pareho sang iya ginapaabot. Wala giningadlan ni Roque kung sino ang presidential candidate apang ginpahayag nga naglain ang iya buot sa ginaligar pagpasalig sa iya. Ginbulgar man ni Roque nga wala siya ginadapt tungod sa alegasyon nga isa siya ka presidential spokesperson. Determinado naman si Senator Ronald Bato de la Rosa nga makakasna ang impluensya kag kontrol sa mga politiko sa kapulisan. Ginpahayag ni de la Rosa ang plano nga maamendahan ang Republic Act 6975 o kunang PNP law para makakasang utang nga kabalaslan sa mga pulis sa mga politiko nga nagapili ka nagabutang sa ila sa pwesto. Sa karon nga sistema, ang alkalde nag-aproba sa pagpungko sang mga inhepe sang lokal nga kapulisan, samtang ang gobernador naman ang sa Provincial Police Director. Nagpaandam ang Anti-Money Laundering Council kon amlak sa publiko batok sa paghatag sa kwarta kag material support sa Communist Party of the Philippines, New People's Army, National Democratic Front kon CPP, NPA, NDF
Kaginpayag nga tugtubuhi nga pagkapreso ang mangin penalidad. Sa madumduman, gindesignar sa Anti-Terrorism Council ang CPP-NPA kag NDF bilang terrorist organization sa idalom sang ATC Resolution number 12 na petsahan Desyembre 9, 2020 kag number 21 na petsahan Hunyo 23, 2021. Antes pa man ang designasyon sa ATC, madamo man nga nasyon kag jurisdiksyon ang designar sa CPP-NPA bilang foreign terrorist organization. Good morning, Aradra, kay Ray Jantan Villalon. Mga aga. Good morning, Ray Jan, and see you on December 17. Yes, so hindi na hope- ta magpa, pang basi-basi, hindi. Hope to see you all. Pagpunta ka ron, Sige ha. Kita Sige. like kita mga ka-EFC, ka-ARB. Inyong ibang tiyara aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.